Nakgigid ko kay tanang tatay. Siya si Nestor, 54 anyos, kagresidente sang Barangay Buyuan, Tigbawan, Iloilo. Nabelong siya sa persons with disability sector. Apang para sa iyang mga kabataan, sobra pa sa espesyal ng ila tatay kung sa diin nagtindog ini bilang pareho nga iloy kag amay sang ila puloy-an. Hindi lamang small but terrible si Nestor. Mas terrible pagid siya magpalangga sa iyang mga kabataan. Walo na katuig nga single father si Nestor. Bayaan siya sang iasawa sa tong 2013. Nahibaluan niya 15 katuig nga mas bata ini sa iya. Nga naman ko tali, tungod sa mga bata ko, ito karaw ay gidman nga magkabuot ang bata ko, mag-mature. Ang manak bala. Pwede ka na pinsindi ko man sila. Nga ano, kung paano may imutan. Ang ano ko lang subong ang agot, kung medyo gaan ko siya pinanayay. Ang iya subang nga anak, si Jerobe, 19 anyos. Ay kaduwa si Hernitz, 18. Ang mga ini ang nakasunod sa iya. Samtang, ang 16-year-old nga si Annie Margaret ang nakasunod naman sa iya iloy. Madamok man nga mga eksperyensya sa kabuhi si Nestor. Nangin trainee ini sa Precious Moments Center sa isa ka church music show abroad sa tong 1998. Last 1998, nagpang-hire siya sa mga midget people like me. Nga ano, ang pinaka-center is Precious Moment Chapel. May music show kami, dila kami ga-show. After kang live show, magwa kami sina ka mag-perform, naka-wearing kami sina sang mascot. Isa man siya ka General Radio Communication Operator graduate. Pagkatapos ng isa ka tuig, nagdesisyon ini nga magpauli kag magtukod sang iya pamilya sadtong 2001. Nangin jeepney driver man si Nestor pero tungod sa COVID-19 pandemic, naguntat anay ini sa pagbiyahe. Sa subong, isa siya ka kitchen staff sa isa ka kalan-an sa Barangay Buyuan. Naga-part-time man ini bilang on-call driver. Kung may tiyempo, nagabaligay ni sang utan, isda kag seafood sa talipapa. Gabaka-baka kag nagatinguha gid si Nestor para masusteneran ang kinahanglanon sang iya pamilya. Suno kay Nestor, kabudlay mangin single father. Apang wala sang bisan ano nga hindi niya masarangan para sa iya mga kabataan. As a single parent or ano, I'm also very happy with my kids. Kapoy ko sa kapoy day Nagtawag pag nga wala katimbang. Tama ka kapoy day Kung isipo, pero wala na yan. Wala na sa ako niya. Ako happy lang ko yan basta maano ko lang ang mga bata ko. Gusto ko mapatapos ko na sila. Nga ano, ang muna rason ko sa ila kung samtang na matandos pa kung magtindak-tindak na sa lakyan kung ano da nga makakwarta kita, tira eskwela lang. Ang muna lang inapangayo ko sa inyo. Ang paghimakas kag katutom ni Nestor ang indi manigar sa kadamuon sang Certificates as Parents Awardee nga iya nabaton. Bala nila pag ano ko sa mga bata ko, full support or very supportive. Sa tatang ano nga wala pagani magpandemya is nga face to face, always bag o closing ay pwede permi ako, always ako may award. Mostly ang para supportive father. Sa karon, si Jerobe kag Hernitz ang nagatuon sa Giselle Mechanic kag Accountancy. Samtang si Annie ang luyag mangin pulis sa flight stewardess sa pila ka adlaw. Si Nestor, hindi lang amay siya mga kabataan, kundi siya man ang president ng PWD Association sa Barangay Buyuan. Para kay Nestor, kontento na siya sa pagpalangga sa iyang mga kabataan. Wala na inisang tuyo pa nga mangita sang bago nga kaupod sa kabuhi. Ay hindi, palangga ko yan dahil anak ko dahil. Wala, amo na kayong balila sa ako ni. Kaya kung pangasawa, ay kung ko para ano, hindi ko na yan. Ano pa, ako yung satisfy na po yan kung tatlo, pinakabata yan. Kinhambal ni Nestor na ang iya mga kabataan ang iya kusog kag inspirasyon sa matag adlaw nga tanan. Sa bisan ano pa nga pagdilaw nga mag-aabot sa ila puloy-an. Na-inspire ko sa mga tungkol sa mga bata ko eh. Sila ang ako nga lukit sa ano ko, sa pangabuhi ko. Kabudlay kong tuod eh, pwede ikaw lang isa eh. Tungod nga sa bata ko, sa mga bata ko, ay palangga ko. Tiyan mo na eh, sila gatag sa akong kang ano, ka-inspirasyon eh. Nakgigid ko kay tanang tatay.
tanan nga gusto namon ginatao ya tanan masuporta gina. Basta laki gid ko nga sana tatay ko. Kay biskan kapoy na sa way gid sa reklamo. Sa pagpadako sa amon dito tanan. Proud ako naging tatay ka na, tas kinobra na tanan para sa amon, bisan tanan ang isa. Bisan kapoy rin tanan, raking kambal. Tas ginaw na kami, bisan hindi rin ako galing na basta makakakaon nyo kami. Happy Father's Day kay. Mabawi man ako kasi matay. Matapos man ako. Bago na ako gugid ang balay natin. Tay nang be strong lang. Wanta pero tanay sa sunod. Mabawi. Tay. Gamay man sa panulukan pero sobra pa kay Superman.